Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa itong sini mga pinalangga ng mga tagpalamati. Yes, ari naman ninyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Updenay kita sa Lunes ng edisyon sa This Is My Life. Nobyembre 8, tuig 2021. Ang ating pagpangamusta sa inyo tungod kay ano gani kahapon Domingo. Weekend. Pagkatapos Tito ano pagid Domingo ti ara kaya tinipon-tipon almost kay ti dogin halug-halugan kita gid nila nga medyo mahalog iya sa karon mahalog-halug tungod may siling nagnubo ang kaso sa COVID-19 ining pandemic nga aton ginapangatubang pero hindi gid kita iya mag padasok-dasok sa nahambal nga naton. Hindi gid kita dira magpadasok-dasok kag mangin kampante tungod hindi lahog-lahog ini na kapinpang ang pila naton ka mga establishmento komersyal na kahapon sa suno sa iton sini mga balita kag bisan maglantaw kanilang sa social media ang mga kabataan asus na amo ni siling naton mga kabataan hindi man kamo magpasobra. No? Ginikanan, lola kag lolo, tita or titos, kinahanglan halungan man nga itong sini mga anak. Kag mga apo. Nan. Masiling kita nga nagnubo-nubo, pero ang kahapon nga update, ang kaina nga aton sini na nakita sa balita kag nabatian, ang diri sa aton sa Digbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, although nga double digit, pero mataas-taas compared sa mga nakaligan nga mga inadlaw tinalik na nga simana. Kaya nga pagpagwat na pagidbala sa alert level, bisan si Tita Wei naka-mention to last Saturday, I think, na? Nga, salamat, ara kita sa alert level 2. Pero inagin klaro, hindi gali. Ara kita sa alert level 4. Dari sa Rikbanwag sa Bacolod. Amo na siling natin, padayon lang ang pagsunod natin sa mga health protocols. Ang paggamit na ito sa face mask. So far, subong ang face shield kung kadto ka kundi wala naman gani nila gina-exido, no? Wala na gina-istrikto. Basta may ara lang ikaw nga face mask. Kag backtrack, nan. Tapos ti alcohol. Pero pag puli kinanglan, paligo gid ka mo. Paamo kinabala. Ang mga senior citizen, ti ano yung inyo sinamahambal sang dalagan sa karon sa ginapangatubang na ito nga pandemic. Kay kuntay na awang na ito. Kuntay na awang na ito. Bisan na nga ito sa ni Department of Health. No, ang atong Department of Health ay about it away. Ang atong sini Department of Health, nagpabutyag ano to gani nga. Mangin happy kuno ang atong sa ni Christmas. Abi karon ko unta na balang detalye kay i-share na ni Tita We sa inyo. Then gamay man nga pasiplat sa atong sini panahon karon tungod kapaang mainit ang aton panahon. Amo man sa bilog nga pungsod na aton mabatyagan subong. Kag ang kuha sa driver's license bala. Let's say magkuha ka driver's license suno iya sa LTO 5 or 10 years nga validity, may ara periodic medical exam. So hibaluon naton ina karon, ha? So relax lang kamo da. Ang aton man sulat nga aton basahon sa sini nga hapon, kag ang aton man tag sa zodiac sign para sa aton horoscope, sa aton mga senior citizen nga aton dira ginapangamustang para sa aton puloy-an kay sigurado iya
ano gani tawe. Ara na kamo sa isa ka lugar nga makasandig kamo. Ara kamo sa isa ka lugar nga makahilay-hilay kamo. Paano ka na? Makahilay-hilay kag makasulusandig para relax. Basta ang palamatin na nag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. There is This Is My Life. Tub-tub-tak na alas 3 kita iya nga mag-up dinay. Nan. Tub-tub-tak na alas 3. Gani dira sa ilang mga radyo 684 sa upod man naton sa Facebook Live ara lang kita sa Action Radio Bacolod 684 kag sa YouTube. Pwede gid kita dira para do dako-dako haw pag update ta. Na basta as long gani may internet access lang kita. Dira search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kaya sanambal na ni Tito Wilma ang mga natipon, ang mga dalag ko, ang mga balita sa Amon sa News Center, aralin sa Amon sa website, na kag may radio man dira, click nyo lang. Updan man kita gihapon, no? Pwede ka mo i-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay lang na siya na maka-update na kita. Na, kag syempre sa Amon sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod 684 ang mga tanan nga tanan nga matipon na nga mga balita sa Amon sa News Center, mga dalag ko nga mga balita, mga breaking news ara makit-an ninyo dira sa Amon sa Facebook page. So, relax lang kamo. Kay pagbalik ni Tita Wilma, dugay-dugay, mabasa man kita sulat. Pero, daligid lang. Sa ito na dira mga kauturan nga nagkinanglan sa mga preska ka mga matahom nga bulak. Ada lang sa gihapon sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, ina dira. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the Okay, hi and hello. Anay dire sa itong sini nga mga naka-online. Sa mga naka-online natin nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Mayong hapon and hi and hello lang sa inyo. Happy Monday para sa inyo. Inday Giselle Franco, mayong hapon ko nito. Good afternoon, Tito. Watching live from Barangay Nabalian. Nabalian, Gidia. Pamo ka na bala. Barangay Nabalian. Himamaylan City. Shout out lang kay Tanner Simon. Tanner Simon Baculado. Thank you, Tita We. Salamat man, Inday Giselle Franco. Kay Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tita We. Watching live lang kami diri sa may Barangay Pandanon, DSB. Hi and hello lang dire sa inyo. At si Kim Eriman. Good afternoon man. Kay Keith Luwel Pabalan. Ay mom maotoy. Sino ay mom? Check na siya. Aimon Utoy. Check na. Aimon Utoy Her Sabalino. Alexa Mags. Alexa Alexaiza Herbalisimo. Ay, nanuman naman. More power to your show, to God bless us all. Thanks, good Keith. Inday Wilma, mayong hapon kay mayong hapon da kay Nato Osorio dire sa Barangay Legranja, La Carlota City, naga-monitor gid sila. Yes, Mario Bacauco Erad mayong hapon kay sa pamilya Arante dira. No, kay Rogelio, kay Nining sa bugos nga pamilya ang aton man pagpakigunong sa pagtaliwan sang imo Iloy, sang imo asawa Rogelio, no? Ana sinoro mayong hapon tawe. Yes, ara man si Rod Simon. Rod Simon, good afternoon. Thank you, kid. Tamyaw, please. Yes. Sir Meleli Uligot. Patamyaw ya si Ma'am Vanessa Star. Mayo kay Chinky Dialagdon. Yvonne Bustier. Kay Marilyn Tibag Raymar. Chateau Imperial. Noel Amal kay Alex Montesa. Hi and hello. Nagka-online man si Sir Meleli. No? Good afternoon, Tita Wilma watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always and God bless. Raymar Beranyo Lingoste. Thanks for the heart. Ana Sinoro, Maria Teresa Alfalinia mayong hapon, Tita We. Yes. Watching live and monitor sa Bunny Cafe, Tangob, Meleli Oligo. Thank you, Gid, Sir Meleli. Belated happy birthday. Kahapon, di ba? November 7 ka na sang last Saturday ging greet ka na nga daan una ni Tawe. Paamo ka na wala. Ay nga mga anak ko. Action, Tita We. Good afternoon. Present naman kami diri sa may Salen Homes Irisia, Thelma Iguico, si Lydia, Jennifer, kaging akong di mga apo, gahulat sa imo program. Kag sa ila horoscope. Stay strong and healthy, Tita We. God bless you and your family. Yes, salamat, yes. Ayan, Bacolado, watching live from Barangay. Yes, ano ko na nakaina. Yes, huugid. Kay Ma'am Teresa Ofalinia man, salamat gid sa imo. Balikan ko lang kamo karon sa dugang naton nga mga greetings sa relax lang kamo dere anay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis.
madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon.
lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat na walang respetohon, ha? Kakagado, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot. Abo ay da gid siya. Ma'am Lani Heromiano dira sa Buwan Kapis mayong hapon lang dira na kay
Martin Aliling, good afternoon man. Ta si Jennifer Canyosa, pakigreet lang ko nabi ko, anay tudog, good PM. Keith Luwal, pabalan, okay, ato na. Kay si Maria Luz Grijaldo, makunat, ma'am, thank you, kid, na? Stay safe man sa imo. Sa siningabahin, si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang itong sinisulat nga pagbatunuhan. Basahon ka doon nga hapon sa Mansilingan ininaghalin. Nataga Mansilingan siya, kag siya amo si Flor. Kag ang sulat ni Flor, kaya Tita Wilma nagasiling. Mayong hapon sa imo, Tito Wilma, kag sa tanan nga staff sang Aksyon Radio Bacolod. Sa tanan man nga sa social media. Tito Wilma, gusto ko gid nga isulat ini para mabasahan mo man kag matagaan mo man sang imo advice. Isa ako ka byuda, Tita Wilma. Flor, gid ang akon ngalan. Kag sa kaluoy sang mahal nga Dios. Napatapos ko na sa pag-eskwela ang akon 3 ka mga kabataan. Kag subong may tagsa na sila kapamilya. Nagakalingaw man ako sa social media, Tita Wet. Kag diri man ako nakakita sang pila ka bilog nga nangin friend. Hasta sang ulihi, nagapangaluyag na sa akon. May ara naga-offer sa akon sang marriage sa karon. Kalabanan sa ila, foreigner. Kag, may sarangkit. May ara ako naluyagan sa ila, Tita Wilma. Pero galing kay lain ang iya religion. Kag willing man siya nga pakaslan ako sa Catholic Church. Tungod, ginapasugtan man kuno ina sa ila. Sang primero, okay lang kami. Pero, sang ulihi, medyo jealous man ako. Hasta nga nagsungguranay. Lawig-lawig man nga naguntat ang iya pag-chat sa akon kag ako man sa iya. Abi ko gani anay kun ginislan na niya ako kay may nakita ni siya. Pero abi mo, Tito Wilma, sining pandemic lang. Last March, nag-message siya sa akon kag naghambal nga handa na kuno siya nga pakaslan ako. Idi wow. Kung magpasugot kuno ako, kag pwede na siya maka-travel diri sa Pilipinas, makadto siya para pakaslan ako. Kag mag-upod kami, tubtubuhi abaw. Hambal niya, Tito We. Naintindihan niya ang sobra ko nga pagpangimon. Kag, masarangan ko niya ako nga pasensyahon. Pero sa tuod lang, Tita Wilma, medyo magamo ang pensar ko. Hindi ko kabalo magdesisyon kung bala mapasugot ako nga magpakasal sa iya o kung hindi. Pero sa tuod lang,
hindi na ako teenager pa or huben pa. Tungod, ara na ako sa late 50s. Kag sigurado, nga hindi gin mapasugot ang akon mga kabataan kung liwat ako nga magpamana. Isa pa, tita, sa chat kag video call lang kami, nagluyagay nga duwan sang boyfriend ko nga 65 years old. Si Kenneth ang iyang ngalan. Amo na nga, padala ko gining akong letter sa imo, kay mangayo gid ko sang imo advice. Balaan ko nga mabuligan mo ako para makadesisyon sang maayo. Ay, oo mga anak. Nagapasalamat, Floor, sang mansilingan. Okay, Floor. Mayong hapon kaga madamo gid nga salamat sa imo pagpadala diri sang sulat sa This Is My Life. Salamat gid sa pag-upod man sa tanan nga mga programs diri sa Action Radio Bacolod. Hindi man siguro malain nga isira mo ang kaugalingon mo kag hatagan liwat kahigayunan nga magmangin malipayon. Mura na pala. Kung na mo galitawi, pabor kaya nga mamana si Flor. Oo! Diretsuhon ko na lang, na? Diretsuhon ko na lang. Kaya nga, ang tatlo mo kabataan, may tagsa-tagsa na kapag pangabuhi. Kung may kahigayunan pa man lang nga magmalipayon ikaw, hindi na sa kung ano nga, sa kung ano man nga rason nga mamana ikaw liwat for companionship at your age. Diba? Sili mo, late 50s ka na. Pagkatapos, si Kenneth pila na? 65 years old? Why not? Na? Kay siguro, bisan siya nagapangita man sa companion sa iya man pag-edad. Sa iya mangin ka upod. Importante lang dira ba lang may upod ka, maglain ni mapamatsyag. Kay nga, ang kabataan, kung magpangabuhi na, pariho man bala sa aton, nga sang time, nga kita naman na, kita nangasawa, nakafocus ang tanan naton nga time, ang tanan naton nga atensyon sa atong pamilya, sa atong asawa, sa atong bana, sa atong mga kabataan. Di bala? Amo man na kinahanglan mangin considerate na sila. Intindihan na sa kabataan, especially mga professional na at least na, iban nga yung kabataan sila, ay ma or ay pa kung gusto mo nga mga asawa or mamana, okay, para may upod ikaw. Para bisan paano mangin kampante man kami or tawhay man pensan na mo magpanumdum nga kamulang nga nagapangabuhi ka wala upod nga wala kami sa imo poder, mangin matawhay ang amon paminsaron. Bisan paano na hindi ako kumpormigig ko dayan. Kag hindi ka na bata pa Floor para nga hindi ka makadesisyon sa kaugalingon mo. Kaya mo na. Makahimo ikaw sa maay nga desisyon. Kag sa sina nga bagay nga pamangkot kay Tito. Pangamuyo girl. Pangamuyo ikaw wala imposible kay i-guide ka gid ni Lord. Kung ano magkapaayo para sa imo. Nakita mo kung ano ang iya pasensya, kag kung ano kalawig sang iya sinipag pangaluyag kag paghatag man panahon para sa imo na may jutay-jutay nga pagsunggod. Although nga, amo na ibindip, gustong kabataan mo, kaya nga, wala pa ka mo nakakita ay personal. Diba? Makita na sa mga kabataan mo personal, kag kung maayo man lang siya, nga aabi hindi. Na, kung ano makapahalipay sa imo ya Floor, hatagi kahigayunan ang kaugalingon mo, himuain na. Kay sila may tagsa-tagsa na kakabuhi. Kung sa imo na batyagan, bisan wala pa ka mo maka face-to-face ni Kenneth, batyagan mo nga love mo siya, kag siya, love ka man niya, batyagan ito, siguro may malipayon ka man sa iya. Batuna. Grabe. Grabe sa way ay batunon, gidya. Yes! Batuna ang gina-offer niya. Pag abot di kun handa man lang siya nga magstay longer, anay, antis ka mo magpakasal, makita mo ba lang iya pag ginawi. Kagang iya man nga naandan, nga pabisan paano magka-adjust ka, kag makita mo kung bala mabaton mo or masarangan mo, mapakigbagayan ng tanan. Ay, Floor,
galing kay tisiling mo, late 50s, wala ka nakamal kung pilay mo edad, si Kina 65. Edad numero na iya, na, di ba? Edad lang na iya. Pero ang balitsyagon, wala, nagagulang. Subong tanan na pamatudaan, no? Kita nga mga, na sa 50s, no? Bisan pa gani, siguro mga 60s, 70s, nga nagahambal nga, feeling ko ya balado, hindi ko si 10 anyos, feeling ko ya balado, hindi po ko yung 50, ang akong balaban na batsyagan ka, yes. Kaya almo lang na siya ya, numero lang na ang nagasaka. Right mo na iya floor, no? Right mo gina iya, or matarong mo gina iya, nga mangin malipayon ikaw. May matarong ang tagsa-tagsa sa paghigugma, may matarong ang isa sa pagpalangga. Gatams up si Virgil Pindaw na. Yan kompormisa. Hindi naman ang siling-siling sa iba. Kung diin pa nagtigulang, hindi sa amo sina nga rason ko. Ako pamangkuton, hindi sa amo na nga rason. Inang may kaupod ka lang na may sunggod-sungguran ka kung kaisa, may away-awayon ka kung kaisa, di ba? Mo na siya, amo lang na iya na kag may upod ikaw sa tanan nga tion ay nga mga anak mo na kay nga mo nang siling nila nga tama ka subo sang kabuhi nga wala ikaw sang kaupod kag nagapalangga sa imo. Kay nga daw pareho lang wala duag ang palibot mo. Kag wala na thrill, amo ng iban nga nagkakatigulang na gidlang. Di kung wala na thrill ang imo kabuhi, kag daw ano pa mas makasiling kas kaugalingon mo kung kais ay mas maipapahuway na lang ko na. Kaya nga hindi man yung mahatag sang imo mga kabataan, sang imo mga apo. Ang happiness nga ginapangita sang imo kaugalingon kay nga sila iya nakit-an na nilang tagsa-tagsa nila kakalipay, di ba? Ang ila kalipayan, may pamilya na sila, may kabataan na sila. Oo. Di sa imo pagligan sang panahon, syempre ginapangita mo man nga may maunong sa imo, mag-agay-agay sakit akong tuhod, agay sakit akong hawak, gaalay akong balikawang, may mabanyos man sa likod ng part kay di ka budlay, hindi mo bala malabot nan pa mo ka na bala sige tawi sige yagin, pero hindi totoo na ay ho kag speaking sang imo kabataan sa liwat, they are professionals already, di ba? Kung ila na intindihan ng tanay, hindi gid nila inapag-idalok sa imo. Nga mangin malipayon man ikaw, bisan sa imo na pag-idad. Maintindihan ka na niya. Gani, sige, no? Sige, batuna, try. Kag kung magtubangay na kamo sulito ni Tita Wilma, kag mamagaan ang balitsyagon, kag ay daw ka nami lang bala nga may upod ikaw, go! Ha? Tanumdumon mo sa imong edad. Ano gani silang naton? Life is too short. Kinanglan, panginpuslan mo ina. You have to live life to the fullest. Kay ilabi na gid sa karon nga panahon. Enjoy mo lang, tub-tub, may kahigayunan. Kag mientras nga may kusog, ilabi na mga senior citizen naton sa tawi dali na mag senior citizen. Basta kaya mo pa magtindog, kag maglakat, kag magpulo pa masyar, go! Oo! Taga-i-break ang imo kaugalingon nga magmalipayon. Nga maka-travel ikaw kundiin, makapulo pa masyar ikaw kundiin. Kay nga kung ara ka na sa higad, kag hindi ka na maka-move. Away na bala mobility. Tululagay lang luwa mo. Maluoy ka lang sa kaugalingon mo. Amo na siling nila. Ara na. Siling nila, welcome to the senior citizen community. Let's enjoy life to the fullest. Gani ikaw, samtang wala pa, go break ang kaugalingon mo. Oportunidad mo inay floor nga mangin malipayon. Kaya ako sigurado, gig ko, kawataan mo, makaintindi sila kag magkahangop. Malipay pag gani guro imo mga apo. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Willie naman karon si Tito Wilma sa atong diraan ni mga sa atong sa mga kauturan. Kung may mga istorya kamo sa inyo kabuhi, luyag man ninyo i-share diri sa This Is My Life. Problema man nga luyag ninyo pangayon sa personal opinion or advice ni Tito Wilma. Pwede ninyo inapapadala diri sa aton sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man sa social media, di ba?
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon
Iyan namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Philippine Standard Time, dali lang gid balatawe ang atong sinidalagan sa panahon kay do medyo hindi amuhaw. Siling nila blado hindi mapaang nan. Mapaang mainit ang aton sini panahon niya karon nga adlaw tungod sa mainit nga hangin nga ina nga nagahalin sa Pacific Ocean suno sa aton sini Weather Bureau ang Pag-asa. So, mainit kaga mapaang nga panahon ang aton sininabatyagan karon nga adlaw Lunes. Kag hambal sang weather specialist na si Benison Istahera nga hindi iya mabatyagan na ang pagkatugnaw or kabugnaw karon nga adlaw kundi karon pa na sa gabi posible. So no sa iyang amihan or northeast monsoon hindi mabatyagan pero pagkakahaponanon karon or sa kasisidmon amat-amat na ti amo na siya kinahanglan tuod na kay napuertig ja kapangpang ay silingkon nano ni siya yaman na gali tungod sang easterlies pero dili naman sa ito niya sa Western Visayas, lakip na atong probinsya sa Negros Occidental sa aton man diri sila Dekman wasang Bacolod. Ara man sa gihapon may pagulugal-om ang atong sinikalangitan nga makatugas ang lapta-lapta man nga mapagpamanalithi, hindi mo mapaktan, ulan sa pila ka bahin, may mga pagpanaguom, ina bangod sang localized thunderstorms. Kag tungod man sang easterlies. Okay? Kasarangan naman, mahinay tubtob kasarangan nga dapyas ang hangin halin sa nasidlangan pagkatusan amin na nasidlangan ang mabatyagan sa bugos gini Isla sang Negros. Ang aton baybayon maghanay tubtob sa kasarangan naman nga pagdapyas ini. Kag taob sini nga hapon alauna 44 sini nga hapon ang taob kay naghunas kainas ang aga alas 7:31 baw si aring adlaw ho alas 5:36 kay na aga pa nagbutlak tunod siya temprano pagid karon alas 5:19 dulom ng kalibutan po pro titawa okay kag magluwas na yes ang aton sa temperature karon nga adlaw boss Bacolod 32 degrees 32 degrees Celsius pero sa temperature range naton 26 to 32 degrees Celsius ginman titawe no hindi bala inday Ronnie Traba ara sila ni Daddy Janice nagapamatik ang nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon ang gamay lang gid pasiplatan ko nung hambal sang Department of Health hambal sang Department of Health ginapahanumdum ginila kita tanan kita nga publiko hindi gid kita magpabaya hindi kita magpabaya sa sa pagsunod sa pagsunod sa ginatawag minimum health protocols. Kay nga na ang minimum sa atong sa minimum health protocols tawag gagamit to na kay ara inatungod man sa may posible bala nga pag surge naman o pagbutyog naman pa ibabaw sa mga active cases ng COVID-19
sa 52,393 sa bulan sang Disyembre. Amo nang ila sini hambal. Ti kumatabo, ti hindi gin madayon ang ginapaabot nga medyo amat-amat happy ang aton Christmas di ba? Namo nang ila hambal. Ti hambal gani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang amo iyang numero nga ginpabutyag naton inagin ba si Manila sa ila disease surveillance team nga kung magpakatig-a kita or ang masilimila naton kung dungol man kamo gyapon kung magapabilin kamo gyapon nga matigang inyo ulo kag hindi magsunod sa mga ginapahimo sa inyo nga mga health protocols ilabi na sa mga lugar nga damo tao may posibilidad gid no makaangkong kita sang madamo nga bag-o nga kaso until the end of December. Pero kung padayon kita hambal ni Vergere, padayon kita nga magasunod sa mga protocols sa karon, ang mga restriction ni bala especially sa paghulag, kag pagpatuman sang detection to isolation rates within 5 days, may posibilidad nga maganubo pagid ang mga active cases by November 15 sa 22,000. Ti ko matabo na kung ti amo na siling niya mangin happy bisan paano ang aton sini Pasko. Mas maayo man titaw di ba? Kag sa piyak naman nga bahin isa pag titaw Wilma ay ho. Ang makuha to bilas ang ang mga natungod bilas sa driver's license tawe na ang natungod sa driver's license naman hina-mention naton ang hambal sang LTO especially ni LTO Assistant Secretary Edgar Galvante hambal niya kaina na ang mga nagauyat sa driver's license nga may 5 to 10 years or 5 or 10 years nga validity hindi na kamo maka-undergo sa periodic exam ay good na ina para man nga masiguro na sa mga motorista nga fit gyapon sa pag-drive after several years sa pag-angkon sang ila sini nga lisensya. Pero aring hambal niya. Kung ikaw 5 years no ang imo sini ang validity sa imo driver's license, kinanglan makuha ka ang imo sini best schedule nga medical exam sa ikatatlo nga tuig sa imo lisensya na ina para sa 5 years. Ang para naman sa 10 years nga validity, 3rd, 5th or 7th years ang imo sini nga pag-angkon sinang imo iya nga driver's license. Kinahanglan yung gid gali iya nga mag-undergo sa periodic exam. Hindi nga hambal mo tawi kagina hindi ka naman hindi will have to undergo periodic exam. Ti kabalo naman kita sina ti preparahan ka. Mga driver ya kabalo na sang ila sini nga mga obligasyon kag kabalo na sila sang ila sini responsibilidad bilang isa ka driver, di ba? Ay kadasig. Alas 2:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa haton horoscope karon nga adlaw, Lunes. Siyempre, para karon nga adlaw, Lunes, Nobyembre 8, tuig 2021. Ang mga zodiac sign. Unahon naton ang Scorpio. Ang mga Scorpio, amo ining mga natawo Oktubre 24, tubtob Nobyembre, Nobyembre 22. Sa inyo mga Scorpio, ang imo adlaw sa karon, mao feeling mo do ka bag-ugi, do na mag-uhan ka sa adlaw, sang imo adlaw karon iya nga Lunes. Pero abi mo bala amo ni ining adlaw nga maayo para sa imo para mas madugangan mo pagid ang imo ihibalo kag ang imo eksperyensya nahanungod sa imo sini trabaho. Ang hambal sa imo sini horoscope, abi hindi pagtaga atensyon o kung panahon ini mga pasaway sa palibot mo na kay nga kung tagaan mo na sila atensyon, makahatag pa sila sa imo problema, kag amo pa nang mangin upang sa natalana nga pag ayo sang imo sini palangabuhian. Na masuwati mo nga mga numero Scorpio, 46, 16, 35 kag 52. Shocking pink is your lucky color.
Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 to Disyembre 22, may ara ka experience bala Sagittarius nga magasulit-sulit para sa inyo. Tagaan mo ina sang nagakaigong atensyon. Kag dapat pangunahan mo ang katawhan by heart. Lead people by heart. Okay. 11, 26, 32 kag 7. Mga maswerte mga numero. Ice blue is your lucky color. Kag sa mga Capricorn naman, mga Capricorn na mo ini mga nitawo Disyembre 22 tubtum Enero 19. Capricorn, disiplina. Na? Disiplina. Ilabi na gid na tungod sa imo ikaayong lawas. Kung may gina-eksperyensya, ikaw karon nga adlaw or may kinabatsyag ikaw, malampuwasan mo ina. 15, 36, Jesse 8, kag 57, mga maswerte mga numero. Pearl white is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, Tubinero, Jesse, ano ito kikinamal Capricorn to, di ba? No, Aquarius na kita tita we. Pearl white ang inyong lucky color. Na Aquarius, Enero 20, Febrero, Jesse 8, karon nga lang madiskubrihan mo. Madiskubrihan mo ang imo abilidad ay nga resourceful man gali ang Aquarius, paamo ka na resourceful man gali sila na para sa ila sini pagpangabuhi. Kinanglan maninguha man ikaw kag madiskarte para magadugang ang imo income. Kinanglan siguraduhon mo lang nasun sa imo horoscope nga mangin fair ikaw sa paghimo. Sina, maswati mo nga mga numero Justice Ace 35, 27 kag 8. Turmeric yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, nami ang dalagan sang love life ni Pisces karon nga adlaw. Kag makaapekto gid ina sa imo mga trabaho na maswati mo nga mga numero Jesse 8, 29, 47 kag 35. Lover red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries naman ito, Marso 21, tubtob Abril 19. Kinanglan mangin is observant ka man karon nga adlaw, Aries na. Mangin observant ikaw, kag kinanglan mangin mabinan na tayon ikaw sa imo dira palibot na siguraduhon mo nga hindi ka man maulamid iya sa ginatawag bala kompromiso. Maswerte mo nga mga numero 39, 21, 45 kag 23. Mango orange is your lucky color. Yes, padayon si Tita Wilma. Di na kita tawa. Sa Taurus na kita. Ang mga Taurian. Yes, mga Taurus. Ang mga netaw Abril 20, tubtob Mayo 20. Ang istorya sang imo kabuhi, pamo ka na, amo ining magka-attract sa mga oportunidad sa imo. May ara kag wala mo bilagi na expectar nga mag-aabot sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero, Jesus 7, 4, 27, kag 35. Lilac violet is your lucky color. Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Abi mo bala ang human conflict nga natabo sa imo before, masulit ina Gemini. Gani tagaan mo gid atensyon. May ara palatandaan, paandam ang isa ka pagkamahisa balas ng iban gani maghalong kagit. Maswati mo naman yung mga numero Gemini 27, 37, 52 kag 10. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Kung may negosyo ikaw, kung may negosyo ikaw, ang imo produkto makaangkon ina sa maayong exposure. Kag yes, pag-aabot ang tion nga magabukas ang ganhaan para sa imo kaayuhan. Maswati mo naman nga mga numero 36, just 7, 52 kag 25. Dollar Queen is your lucky color. Yes, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mabalik mo ang balansi sang imo kabuhi. Kun dulaon mo ang inang mga bagay-bagay nga amo ang nagaupang para sa imo
kaayuhan. Masuwati mo naman ng mga numero layo 15, 23, 45, kag 35 sa Fire Blue is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, yes, mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, o padayon ang imo work from home Virgo. Kag may pala abuton nga sideline para sa imo nga, para makuhaan mo sa ginatawag extra income. 35, 11, 42, kag 27, ang mga maswerte mo nga mga numero, shocking pink is your lucky color. Mga Libra, ang mga Libre naman, Setyembre 24 tubtob Nobyembre 23. May maayo nga mga events nga mag-aabot sa imo. Diskubrihon mo ina, na? Diskubrihon mo ang kahulugan, hibaluon mo kag diskubrihon mo ang kahulugan sa ginatawag kadalagan or success. Maswerte mo naman nga mga numero 47, 38, 55, kag 12. Magenta red is your lucky color. Okay, enough lang, anay. So, sa siniya nga bahin, si Tita Wilma, magapangabay sa inyo sa pag-upod sa iton sa pagpangamuyo sang orasyo imperata baytok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dula sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Ay, tunanayaw.
You died, Jesus, but the source of life flowed out. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang orasyo impereta betukil sa COVID-19. Yes, Ma'am Elizabeth Malakagamala, mayong hapon and thank you. Mayong hapon lang din sa inyo, na? Good afternoon kayo. Will stay safe and God bless you and more power to ARB. Yes, kay Ma'am Maria Luz Grijaldo Macunat. Thank you, man. Kag, yes, Jennifer Caniosa. Kativir, ada man. Si Martin Aliling, upod kay Nana Isabel, that is a Victoria City. Yes, salamat. Connie Dormitorio, good PM Angkoro and Wilma Sugiton. This is my life. Mamati ko horoscope Dana dear. Na? Kay Joshua Christopher Belas, patagay ni family, si Choco sa Hinigaran, good afternoon man. Kay Merly Gonzaga, good afternoon. Salamat man dira man sa San Gabriel, makabibi Pampanga kay Antonio Beronio. Salamat kay sa inyo. Totoo dyan nakusta hingabot ka pa. Kay Chay, sinani Chay Ina Desidario, happy birthday sa Bago City. 88, wow, na? Happy 88th birthday kay Chay Ina Desendario. Salamat kid. Watching live from Malingin, Bago City, Homalumina. Yes, salamat kid. Pero syempre sa siningabahin, si Tito Wilma magapalam ni sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life. Pero aren't is mine, ang itong sini Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 9 verse 2. I will be glad and rejoice in you. I will sing the praises of your name, O Most High. Sing a song and light up the lights. Si Tita Wilma magapaalam na, we only have 47 days till Christmas Day and 54 days till New Year. So, balik naman kita buwas para sa pagpangalagad sa This Is My Life. Madamo gin nga salamat. Standby na sa masunod nga programa or sa masunod nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. This news sponsorship is brought to you by San Mig Life. 100% calories lang. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!